Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Pagsugod sa aton pag-ong nga sugilanon di sa aton palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Bay, Emma? Kalawig na gid sang ubo mo nga ina ah. Maduha na kasi mana. Wala pa gin ina nag-ayo. Ambot man gani alis ah. Ginaimnan ko man inisang bulong. Wala ka man bala ginahilanat? Basi bala kun ano na inaahaw? Wala man ko ginahilanat ah. Abi mo, nauya na gani ko magsagad sang ubo mo. Kaya kahid ko sang panulok sa mga tao sa akon. Pamatsyag ko ya. Daw may balatian ko yung nga makalalaton. Ay, sige lang ah. Maayogig ko ni ah. Maglagpas ni gani duha ka semana. Kag hindi pa ko mag-ayo. Pacheck up na ko ah. Kay basi bala kung may TB na ako ah. Nga wala lang ko makahibalo. Nga bag-o ka lang, Emma? Kwantita. Naghapit pa ako sa butika eh. Nagbakal ako sang bulong sa ubo. Kadamo abis ang customer mo. Ano pa, nadugayan ako. Kag isa pa, nagapila man sa balantayan sang jeep. Damo kagid permi rason, no? Sorry gitita. Pero, amo inang matuod. Pag-ilis na to kang magpanyapon. Ikaw na lang isang makaon, kay nakatapos na ako. Pangla kagid ha? O sige na, masulod na ako sa kwarto ko, kay mga di pa ako. Sige tita, good night. Ay, nga pala kung ari ako diri sa balay. Wala man ako ginabarukoy sang ubo. Pero kung atugani ako sa ulubrahan, dumadulaan ako sang hangin sang ubo. Hindi ayan. Allergic lang ako sa kung ano nga bagay sa hangin. Ay, kung mag-amo sina, sa ulubrahan na lang kumainom sang bulong ah.
Ima. Holiday man, buwas. Pwede ka makapili kung maobra ka, buwas, o kung hindi. Amo bala, sir? Pero kung ako sa imo, magpahuway ka lang, anay, buwas, para nga mag-ayaw man ang ubo mo. Dire lang ko sa ulubrahan ginaubo ya, sir. Sa balay namon, wala man. Siling ko, basi bala kung allergic na ako balaw. O galing kay Bikiri ang imo ginaobrahan eh. Hindi mo namin nga magsagad ka ubo samtang nagabaligya ka sa atong tinapay sa mga customer naton. Bisan naka-face mask ka pa? Sir, pwede ako lang anay sa kaha. Si Alice lang anay ma-serve sa customer Maobra lang ko buwas. Kagti kanugon man kung mabuhin pa ini sa sweldo ko kung hindi ako mag-obra. Sige. Ikaw ang bahala mag-ariglar sini kay Alice. Kung okay siya, wala sang problema. Maobra ka? Oo, tita. Bukas ang amon Bikiri. Hindi kami apektado sa holiday. Amo bala? Abi, dali ako sang lasay nga tinapay. Kay naubos ko na sang naligad ang dala mo. Inang lasay ha? Hindi ka malipat. Ate, okay tita. Dalaan ko na lang ikaw sang French bread. Amoy ng paborito mo eh. Buwas gali. Due date na sang balayran sa kuryente. May natigana ka na dira? Aba, oo ta. Ato lang to sa ginabutangan ko permi Upod sang bill. Ate, maayo. Babayad ako karon kung mapisanan ako magwa. Wisit maning ubo ko nga iniyaman. Isa ka adlaw na lang. Madwa na kasi mana ini. Ay, magpa-check up ka na lang bala. Day off mo man, buwas. Ay, dige na lang gani Kaya nahuyan ako sa aton nga amo. Nagakabalaka gid siya sa negosyo niya. Amo gani. Pero nga aamo na ahaw. 3 ka tuig na kita nga nagdanay sa obra. Pero subong ko lang ikaw nabatian nga amo sinang ubo mo. Do hindi ka man gani masakiton. Ambot man gani Alice Doktor na lang gurong makasabat sina. Klaro man ang imo baga. Normal ang hunis ang ginapamatian ko ini. Kagang nagagawa ang resulta sa imo x-ray, wala gid problema ang imo baga. Hatagan ko ikaw sa anti-allergies. Panilagan mo kung epektibo ini. Kung may mabatsagan ka gani nga daw hindi amo, balik ka diri sa akon. Ate, sige dok Baklon ko dayon ang bulong nga iresita mo. Sabad sa hapon ubo Nakainom naman ko sang bulong. Antes ako mag-ubra kaina. Ay, ginahapon ako yung subong man. Lapit na ako sa balay Jute na lang alakat. Hanggang muna hindi na lang ko mag-ubra buwas Salamat Hara ng amon gate.
Ay, Ema, ano natabo sa imo? Nga nagahapo-hapo ka ginhaw? Kwan tita, ginhapo ako sang ubo, samtang nagalakat ako pa uli. Hindi bala siling mo, nagpa-check up ka na? Kaginbakal mo man ang bulong sa reseta mo? Ay, oo tita. Pero, ambot man gani Nga kung ari ako diri sa balay, okay man ko. Abi, pag-upod sa akon pangadi, para nga mag-ayo ka na sang lubos. Oo tita. Ay, kaluyas ang lawas ko Manawag na lang ko sa amo ko nga hindi ako makaobra sa mga adlaw. Wala man ko ginaparukoy. Pero wala sang kusog ang lawas ko sa pagbangon Aray akong cellphone. Tawagan ko si sir Ara, nagaring na. Ay, wala na ginasabat ang akong tawag. Nagaring lang ang cellphone niya. Itakop to na lang ganing cellphone ko. Busy na siguro si sir. Temprano pa siya permi nag-aabot sa bakery mo. Ay, ogli. Tawagan ko na lang si Alice para nga hindi na sila magpaabot sa akon. Ara, nagaring na. Alice, sabta man ang akong tawag ay. Walang gihapon. Ay, Diyos ko, nga bala nga doon ginakulbaan ko yaman. Ara. Ay, Mayo. Hello? Ay, hello, Alice? Ay, salamat. Kaginsabat mong tawag ko sa imo. Emma, may malaan nga natabo diri sa bakery. Ano? Alice, makaluluoy man ang aton nga amo. Wala gid siya naluwas sa mga doktor. Kabuot lang man gani sa aton amo. Nga ba lang siya pa yung ginkuha man? Gani man. Apang aksidenteng natabo. Wala makita sa balasulod. Kung nakasulod ka sa obra, siguro pati ikaw subong. Wala naman, Emma. Sama-sami. Duha ka mo ni amo ang nagabukas ang bakery. Kung nakasulod ka na, duhagid ka mo na biktima sang hinaling ang paglupok sang tangke sang LPG. Paano na ina? Wala ka na sang obra. Kay nagsira naman ang bakery nga ginaubrahan mo. Paano ka makahatag sa akon sang inugbayad sa kuryente? Kwantita. Mangita na ako liwat sang obra. Ay, paano kaliwat makakita sang obra? Kay wala ka man nagapangita. Husto ka lang magpakuribong sa kwarto mo, kag magpangasubo. Ima, hindi na mabalik ang kabuhi sang amo mo. Ay, tita, hindi madula sa ako nung magpangasubo. 3 ka tuig ako sa amo ko. Kag isa siya ka maayo nga amo, tita. Buwas, maglakat ka. Pangita ka sang bag-o nga obrahan. Para may maamot ka diri sa akon panimalay. Para may pulos man ang pag-i-star mo diri. Ate, oo tita. Buwas dayon, mangita ako sang obra. Wala gid ko sang swerte subong ba. Pila ka kumpanya ng akong nga nakadtuan. Wala gid ko kapasar sa ila. Ano abi kay high school mo lang natapos ko mo. Maswerte lang ko. Kaya ginpaistar ako sa akong tiya sa iya nga balay. Inalang ugaling. Obligado ako nga maghatag para sa balayran sa kuryente. Malibot-libot pag ako diri sa downtown Hindi ako mag-untas sa pagpangita sa maobrahan ko.
Eba, labhian na yung tanan ko nga mga lago. Naguba ang washing machine ko. Hindi ako makakuso sa labada ko. Kaya nagasakit ang kamot ko. Ati, oo tita. Manglaba ako mag-abot ko karon. May pasahan na ako sang requirements ko sa obra. Subong ka na pang laba. Para ga mamulad lang ako karon sa initan. Oo galing tita. Deadline subos ang pasahe sang requirements. Para makasugod na ako sa sapatusan sa downtown. Ginbaton ako bilang sales lady. Lawig pa gani isang adlaw. Dasigon mo pang laba para makahingabot ka sa kadtuan mo. Miss, gutok gyapon sa ako nga mo sininga size ng sapatos. Sir, sorry gida. Last na yun ang size sa amo sinang kulor. Pero may one size bigger pa sa iba niya kulor, sir. Ang ayan man ko ni ayhan sa blue nga kulor. Mas gusto ko abing color brown Kung akong pamangkuton mo, sir, bagay man sa imo ang blue. Ate, sige. Basta ikaw magambal, pati na ko Tita, ang inogbayad ta sa kuryente. Ato lang to sa ginabutangan ko, ha? Mayo kay nakasweldo ka na. Ay ho, gali. Hindi mo pagkalimtan sa paglabang akong mga lago, ha? Nagatumpok na bala ato. Laban ko lang sa day off ko, tita, Hindi mo man pag-ipakayo ang imong washing machine, ha? Nga ginatamad kaya manglabas ang akong lago. Ginasakop ta kabala sa pagkaon. Nagagamit ka sang tubig ko. Aw sa pagpaglabas ang lago ko, hindi mo mahimo? Hindi man sa amo sina tita, namangkot man lang ko sa imo. Miss? Oy, ikaw gali, sir? Mabakal kaliwat sapatos? Oo, mabakal ko liwat. Pwede mo ko nga i-assess, miss? Para lang makasiguro ako nga bagay sa ako nang mapilian ko, ha? Ako gali si Dave. Sino ganing ngalan mo, miss? Tawagala ako kay Emma, Emma, sumugod subong. Dirin ako permis sa inyo sa patusan mabakal sang sapatos. Kalain sa pangatiyag ko, Kinakurog ako sa nilanat. Okay man lang ko gani kung nara ko sa guwasang balay. Pero, pila ka adlaw na, nga kada mag-abot ko di sa balay, nagabaga ko ya dayon sa kilana tao. Bisan imnan ko pa sang bulong, dukay na'y magpanaog sang ilanat ko. Emma, tulukan yung natabo sa bestida ko, ho? Ginkit-kit na sang tanga, kaya wala mo dayon ginlabhan ang akong inuba. Tita, sorry gida. Buwas pa abi nga ako na day off Kabahal sang bestida ko nga ini. Ibayad mo tanan sa ako ng sweldo mo sa bulan nga ini. Nakabati ka? Ha, Emma? Kataas naman sa nilanat ko ba? Ano ba lang nagkakatapo sa akon man? Nga akon ari man lang ko diri sa balay ginahilanat? Dason, naga-okay naman ang pamatsyag ko kung mag-ubra ko sa gwa. Ay, aguntahon ko niya. Para nga hindi maakig si tita sa akon. Maubragid ko yung buwas siya. Hala? Di inang sunog man? Pila katrak na sa mga birong naglabay sa akon? Ba? Sa unhan? Makita kong itom nga aso? Hindi. Do dito na yun sa amon lugar ang sunog Oh, Diyos ko. Hinali lang na nagkuba-kuba sa mabas ko gang akong dugan.
Madali-dali ako sa pagpauli. Tita! Tita ko! Tita! Mahinin niyo ako! Hindi niyo ako magpupusa! Iba, magpamati ka sa amon! Hindi mo na malawas ang tiya mo. Kadako na sang kalayo nga nagalamon sang balay nyo. Wala ka na sa may mahimo pa! Malaway ka mo! Salbaran niyo si Tita! Siya na lang ang pamilya ko! Tita! Natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya, ilabi na gid mga malain, negatibo, kag makahuluya nga mga hitabo nga kung mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw, kundi kalakip na ang imo family circle. Nakahibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge sale aux famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakahibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge sale aux famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution, ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Hindi pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tawo. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan.
Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon untaton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iba nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibuta ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush, bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sa metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke. Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight-bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety.
Bilang nagaisahanon nga Christian nation sa Asia, ang pagsimba diri sa Pilipinas ilabi na gid kun Domingo upod ang bugos nga pamilya nangin kabahin na sang aton pagpangabuhi kag kultura. Mayoriya sang populasyon ang mga Roman Catholics kag sang una ang mga tumuluo tuman gid ka relihiyoso kag istrikto sa tion sa pagsimba. Sa paglipas sang panahon, ang mga kabataan sa karon nga henerasyon ang ginapahanumdum kag ginatudloan sang importansya sang pagsimba kag ang church etiquette. Iyari ang pila ka mga good manners kag right conduct sa pagsimba. Kung planado ang imo pagkadto sa simbahan, dapat nga magtulog sang temprano antes pa man. Magbugtaw aga pa kag maligo agod presko ang pamatyag kag mahumot sa pagtambong sa santos nga misa. Ukon sa pagpamati sang pulong sang Dios, ukon sa tion sang pagwali sang pastor. Dress modestly. While expressing yourself can be healthy and fun in a casual setting, it's good to keep it modest and professional at church. Ipaiway nga malate sa pagsimba, mas maayo nga makaabot sa simbahan 5 to 15 minutes early. Agud hindi ikaw makaagaw eksena sa mga yara nasa sulod sa simbahan. Apang kung ikaw ang late na ginman, pag-abot mo, nagasugod na ang misa o service, mag-relax sa makadali. Amat-amat nga magsulod sa simbahan quietly and discreetly as possible. Kag kung mahimo, magpangalihid lamang sa higad, kag hindi mag-agi sa tunga. Ipaiway man ang pag-istorya sang matulog sa imo tupad. Sa baylo, mag-focus kang mag-pay attention sa ginahambal sang pari o kon pastor man. Kag magpangamuyo sa hugot sa tagipusoon. Yara ikaw sa simbahan to commune with the Lord, kag hindi para mag-date o kon magpaduding. As the saying goes, fervent prayers to God produce phenomenal results. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lang mapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes sang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding
ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Sa Radyo Bongo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. You will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Adeline, nga iyagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan. Ang pangako. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me as my life goes on. Nay, madamo pa wala sang tinawo sa farm? Jutay na lang, day. Kay ang kalabanan ng mga tinawo, nga mga dumaan, naghalalin na. Ang iban, nagpasimpalad sa syudad. Ang iba naman, nagtrabaho sa iba nga pungsod. Amo bala? Uy, nakailis ka, day? Sa diin ka makadto? Malakat-lakat ako sa kapahuan, Nay.
Ate, sige Samtang hindi pa tama ka init. Kung sa bagay, madamo ka man sang pasilungan dito. Labaw sa tanan, madabong man ang mga dahon sang kapahuan. Madamo sang bag-o nga mga tinawo diri sa farm. Kag kalabanan, hindi ko kilala. Kag nahangpan ko, kun nga nga nagpasimpalad sa iban nga lugar, ang daan nga mga tinawo diri sadto. Inatungod, hindi gid man dako ang ginabato nila nga sweldo diri. Ay, ang maayo pa. Mabulig ako sa pagpanguha sang bunga Mayo inang hindi ako matak-an. Katalaka man magsagad tiner sa balay. Ay, anay ka ba da? Kay makuha ako sang kaing, kag malapad nga kalo. Kag makuha man ako sang singit. Kapoy man ko ba? Kadamo na sang napaningit ko nga green nga paho. Ay, husto. May nadumduman gali ako. Mahimo gali ako sang pickled mangoes. Ay, abaw! Kadamo lang sa napaningit mo nga paho, day? Oo, mananain, Chang. Mahimo ako sang pickles mango, Ate, sige, day, Kay buligan ko ikaw pamanit, sina. Kag buligan ko man ikaw sa paghanda sang iban mo pa nga mga kinahanglanon. Bausos! Pila man kagarapon ang nahimo naton, day ba? Amo matuod. Ay, sige na. Magpahuway ka na dito, day. Nakahibalo ako ngaging kapoy kagid mo. Ako na lang ang bahala nga magpanghimos diri, Ate, sige na Inchang, Mashower lang ako sang makadali. Kay kapilit na gid sang lawas ko, Ate, sige, day. Ay, ma-check ako dayon kun bala. May ginpadala nga update si Jima sa akon. Kagdason, mapiyong-piyong ako sa makadali. Bah, may nagdulog na sa lakyan. Si Tuto George, siya nang nag-abot nga ina. Pamangkuton ko siya kung gusto niya nga magkaon. Kay handaan ko siya.
Madamo nga salamat na nainsyang. Apang nakakaon na ako. Busog na ako. Si Idilin Gilinay? Ay, ato sa kwarto niya to. Amo ba na? Sige ha. Katuan ko siya. Nagakatulog siya. Nagdali-dali ako sa pagpauli para masugilanon siya. Hindi ako gusto nga padugayo ng away namon. Kag hindi man ako gusto nga malayo siya sa akon. Siya lang ang sulong rason. Kung nga gusto kong magpauli diri adlaw-adlaw. Temprano pa ako nagapauli. Bisan madawa pa ako sang ulobrahon sa opisina. Nakaibala ako. Kasadaan niya nga kwarto siya nagatulog kong gabi. Kagsuno kay Nanay Insyang. Naglakat siya kay ina sa kapahuan. Kag nagpaningit siya dito. Nakaibalo ako nga kapoy siya. Buot silingon. Siyang babae nga hindi mahimos kung wala siyang ginaobra. Mapabanyo na lang ako. Kag maghigda sa iya tupad. Wala siya nakabatsyag. Nga nagahigdan ako sa tupad niya. Anika, bilangguon ko siya sa ako mga butkong. Nakabatsyag siya. Nga ginahakos ko siya. Apang wala siya nagpalayo. Sa baylo. Nag-idog pagid siya palapit sa akon. Halukan ko sa sagtang. Sorry, I was such a pig. Nalipat ka? Nga nagasungkod ako sa imo? Sorry na. Hindi mo na ako paghilabtan sa trabaho ko. Basta ipangako mo lang sa akon. Hindi mo pagpataman sa pagpakapoy ang kaugalingon mo, ha? Katama sa imo ka-workaholic. Naghambal man ang hindi workaholic. It takes one to know one. Kinakos niya ako sang hugot. Kag nabatsyagan ko. Wala ako sang kaisog nga magreklamo. O Tiano, bis na kita. Ipusad ang ba mo. Kaghalukin na lang ako. Matuod, honey? Nangin lubos ang amon pag-asawahay ni George. Subong nga gabi. Kaghalos, nadula man ang akon pagpangduha-duha sa iya. Amo man ang akon kahadlok.
Kag sa pagligat sang panahon, makilala ko gid sang lubos ang bana ko nga ini. Hindi bala, amo gid man sina ang pag-upod sang mag-asawa. Kinahanglan, mahatag ako sang allowance. Kay lain man ang amon set up. Nakabalik na kami ni George diri sa syudad. Kagin pamatod niya sa akon nga isa siya kamahinang panon nga bana. Ginahatagan na niya ako sang ligwa sa akon trabaho. Kag tungod sina, masami ko na siya nga ginahagad nga magkaon sa gwa. Matapos ang bilog nga adlaw nga magtrabaho ako. Kag dason, nagasugilanon kami bahin sa amon tagsa katrabaho. Kag mabatsyagan ko, nga amat-amat nga nagakahulog ang balatsyagon ko sa iya. Natunaan ko na siya nga higugmaon. Oh, yes! Oh, friend? May problema ka bala? Ay hala, nalipat gali ako. Nagamiting gali kami kaupod sa mga creative team. Kag hindi na ako makakonsentrate. Halin sang pagsugod pa lang sang meeting. Guys, pasensya na ha. Nakahibalo ako nga sa ako kita para nga ma-meet ang deadline. Nakasugilanon kami sang marketing communication manager sang Rural Bank. Ato pa kuno sa isa ka business trip ang president nila. Ganin dit pa nila mahatag ang ginapangayo naton. Oti, nga hindi na lang ang Marcom manager ang maghahatag. Wala ako sang idea. Kay suno sa iya, gusto sang ila president nga sa iya mismo mahalin ang creative brief. Hands-on gid kuno ini kun marketing ang hambalan. Kag amoy na ang gintugo niya. Hulato nang iya pagbalik sini nga simana. Oh, Edeline, ano sa imo? Sa banta mo, kinanglan naton nga mag-come up with something? Sang sa maghulat lang sa kliyente. May mga ideya man kami kung paano buhaton ng initial studies. Hindi. Ang amiga ko, nawala lang sa iyang ginhambal ni Jerry. Naunay ang panulok niya sa ere. People, hindi na lang naton pag-istorbohon ang kilala naton. Nasubrahan lang siya sa gugma eh. Amoy na kun nga wala sa meeting ang iya kaisipan. Uy, friend! Ha? Hello! Naga-meeting bala kita ha? Ay, sorry. Sorry kita. Medyo hinali lang nga nagsakit ang ulo ko eh. Jim, pwede ba lang nga i-update mo na lang ako? Mauna na lang ako sa inyo eh. Hindi gid man maayong pamatsyag ko. Mauna na lang ako sa inyo. Friend? Ay, ano ba lang natabo sa akon man? Nga do hindi ko mahangpan ang lawas ko. Daw kaluya. Nga daw sa ginatuyo ako. May lalaki sa reception areas. Nagapungko siya sa sofa. Nagasuksok siya sang dark jeans kag polo shirt. Kag daw kakapoy gid sa iya panulo ko. Doon naghalin siya sa malawig na biyahe. Ay, palapitan ko siya. Excuse me. May mabulig bala ako sa imo? Ginatulok niya ako. Kagdaw kilala niya ako. Nang Idilin?
Anay ka? Jo? Utod siya ni Christian. Kagsuod ko gid nga abyan sang bata pa ako. Ay, Jo! Ano ba lang ginabuhat mo diri? Ay, sorry. Medyo madugay man nga wala kita kakita ay eh. Amo ina nga, daw nakibot man ako sa makita ka diri. Nakaibal ako. Siguro mga 15 anyos nga wala kita nakita ay. Kagari ako diri tungkol sang business. May ginawlat ako nga kahambal eh. Oh, kamusta ka na nang? Namiss ko gid ikaw nang. Ginhag niya ako. Ay, ako man Jo. Namiss ko man ikaw. Ako gali. Si Manong mo gali. Si Christian. Sa di nagali siya subong. Ari man siya diri sa syudad. Pero ato sa permis sa isa ka uma. Hindi na niya gusto nga bayan ang banwa nga iyan na tauhan eh. Ay, anyway, nalipay ako nga nakita ka nang wala gid ako maguna-una. Nga makita kita diri, makaligad sa malawig at tinuig. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sa kasaysayan ni Edeline, ngayagin pasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Ang pangako. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Bombo Radio Bacolod. Number 1 Basta Radio Bombo. D3 Pie. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression ukon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tugtog nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tugtog nga maglapta o kung mag-viral na kag nakahibalo na ang halos tanan sa kuntani pribado nga mga hitabo sa iya kabuhi. Kaangay man ini sa pag-rant sa social media o kung pag-post diri sa mga problema pinamilya ilabi na gid mga malain, negatibo kag makahuluya nga mga hitabo nga kun mahimo hindi dapat ipanugid-sugid sa iban nga tawo nga makadulot sang kahuy-anan hindi lamang ikaw kundi kalakip na ang imo family circle.
Nakaibalo-bala ka mo nga ang ginsuguran sa sining nga figure of speech nga don't wash your dirty linen in public among French proverb nga nagasiling sa French nga pulong il faut laver son linge au famille o kung sa Ingles nga pulong one should wash one's dirty linen at home kag indi sa tubangan sa publiko. Kag nakaibalo-bala ka mo nga ini nga French proverb nga il faut laver son linge au famille ginhambal mismo sa famous nga French military officer kag statesman sa itong nag-ibwal ang French Revolution ang putot ukon manubo na si Napoleon Bonaparte sa nagbalik siya sa pungsod France gikan sa pagka-exile sa isla sang Elba sa pungsod Italia sa itong 1814 tubtob nga gin-translate ini nga French proverb sa English sa itong tuig 1867. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Tsikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agod malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Number 1! Fast Paradyo Bombo! Alam, mahal ko. Hindi. Huwag mo akong iwan, mahal. Ikaw ang buhay ko. Oras na. Ang hiling ko lang. Alagaan mo sana ang alak-alak ng pag-ibig ko. Alam, mahal ko. Hindi. Hindi ka mamamatay. Hindi. Wala na siya. Baunin mo ang walang hanggang pag-ibig ko. Saan ka man naroroon, mahal ko. I was hurt. Recuerdos de la Vida. I thought you will forever. Drama na kung saan inyong mapakinggan ang mga pangyayari sa nakalipas na panahon sa buhay ng isang tao. Mga kaganapan at mga bagay na nanatiling alaala na lamang na nagkaroon na ng pugad sa dibdib. Alaala na hindi kayang burahin ng panahon kailanman. Recuerdos de la Vida. Mula sa pluma nila Lubimin Aquino Sr., Leti Astudillo Aquino,
Direksyon at Produksyon Supervision, Leti Astudillo Aquino. Recuerdos de la Vida. Mula sa Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions, handog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Magandang araw sa ating lahat. Ang sulat na ating natanggap ngayon sa ating dulang Recuerdos de la Vida ay nagmula sa isang tagapakinig na gustong magtago sa pangalang Rolinda. Ganito ang sulat ni Rolinda. Dear Tia Sofia, isa ako sa mga libu-libong nakikinig sa programa nyo sa Bombo Radio, lalo na itong Recuerdos de la Vida. Sumulat din ako sa inyong programa dahil gusto ko pong ibahagi ang aking nakaraan na nag-iwan din sa akin ng recuerdo. Tawagin nyo na lang sana ako sa pangalang Rolinda. Mula sa isang syudad. Maaga akong nabiyuda, Tia Sofia, at meron akong nag-iisang anak. May edad na rin po ako, mahigit 4 na po. May isang kaganapan sa aking buhay na hindi ko kailanman makakalimutan dahil nag-iwan ito ng isang alaala o recuerdo. At tuwing nakikita ko ito, napapaluha ako, Tia Sofia. Ganito ang mga pangyayari. Life goes on, I know I will. Oh, andito na ang kurbata at Amerikana mo. Sige. Ako na lang ang magsusuot. Uwi ka ba mamayang tanghalian para kumain? Hindi ako sigurado dahil may meeting pa ako. Ganun ba? O sige, tawagan mo na lang ako kapag uuwi ka. Para hindi ka na magluluto pa, kakain na lang kami ni Jenny na sekretary ko sa labas kung sakaling hindi ka agad matatapos ang meeting ko. Kasama mo si Jenny? Oo, dahil siyang magtitake note sa mga pag-uusapan namin sa meeting sa isa kong kasosyong kumpanya. Ganun ba? Sige. Alis na ako. O siya, mag-ingat kayo ni Andong. Sige, alis na kami. Ay, bakit kaya? Bakit kaya biglang ganito ang nararamdaman ko? Tuwing nababanggit niyang pangalan ni Jenny. Ay, mabigat ang dibdib ko. Hindi ko maintindihan. Inay? Nagtungo na po ba si Itay sa opisina? Oo, kanina pa. Bakit? May kailangan ka? May sasabihin sana ako sa kanya. Ano naman yan? Meron po sana akong hihilingin sa kanya. Ano nga yan? Pera ba? Naubos na ba ang allowance mo? Hindi po. Iba ang hihilingin ko sa kanya. Ano na naman? Ikaw talaga, Jaime. Sumusobra ka na, ha? Lahat na lang ng kailangan mo ay kailangang maibigay. Hindi naman po sa ganon. Kailangan ko lang kasi talaga. Ako na lang ang walang sasakyan sa aming magkakaaral. Ano? Ibig mong sabihin, magpapabili ka ng sasakyan? Opo. May motorsiklo ka naman, ha? Iba naman po yun. Ay, spoil ka talagang bata ka. Kahit na. Dahil mabait naman po ako. Sige na po. Sige.
Puntahan ko na lang si Papa sa opisina. Bakit, sir? Ayos lang ba ang pakiramdam ninyo? Ano pong masakit? Ang dibdib ko, Jenny. Parang naiipit. Ang gamot ninyo, sir. Nasa drawer ng lamesa ko. Pero uminom na ako ng gamot kanina. Relax lang kayo, sir. Ima-massage ko kayo. Papa? Jaime, buti na lang at dumating ka. At Ang gandang eksena. Jaime. Hindi ko inakala na kaya niyong lokohin si Mama, Papa. Jaime, teka lang. Jaime! Sir, nagkasala yata ako. Hayaan mo na. Jenny, hindi ko yata kaya. Jenny, please, tawagan mo si Antong at itungo niya ako sa ospital. Sige. Bilisan mo. Sige, sir. Teka lang. Bakit bumalik ka kaagad, Jaime? Hindi mo ba nakita ang papa mo? Mama. Umalis ka naman kasi kaagad kanina eh. Hindi ko na naituloy yung sasabihin ko sana na may meeting si papa mo. Kaya hindi mo siya makita doon sa opisina. Opo, nakita ko siya pero... Pero ano? Hindi ko lubos inakala, Mama. Ang ano, anak? Dadatnan ko sila ng sekretary niya. At hindi ko gusto ang nakita ko. Bakit? Anong ibig mong sabihin, Jaime? Nadatnan kong minamasahe ni Jenny si Papa na nakahiga sa upuan. Ano? At kung hindi ako nagkakamali, Mama, may sikretong relasyon ng dalawa. Ano? Jaime? Hindi ko mapapatawad si Papa, Mama. Masama siyang ama. Teka lang. Magno Residence, hello? Ma'am Rolinda, si Andong ito. Bakit, Andong? Sinabi ni Sir na huwag ko nang ipaalam sa inyo, pero nag-aalala po kasi ako. At bakit, Andong? Ano bang nangyari? Si Sir, Ma'am, dinala namin siya sa ospital dahil nahihirapan siyang huminga. Ano? Ospital? Opo, magtungo na po kayo dito. Pagpasensyaan na lang ako ni Sir at nasabi ko ang kalagayan niya. Sige. Punta na ako dyan. Sige po, Ma'am. Bye. Jaime, dalian mo. Bilis. Puntahan natin ang papa mo. Nasa ospital daw. Isinalaysay sa akin ni Jenny na sekretarya ni Brendo ang nangyari, Tia Sofia. Kaya pala minamasahe ni Jenny si Brendo na siyang nadatnan ni Jaime ay dahil sumasakit ang dibdib ng asawa ko. Aminin ko po, iba ang naramdaman ko nung pinaalam sa akin ng anak ko ang nakita niya nung pumunta siya sa opisina ng kanyang ama. Nawala kaagad ang pagdududa ko nung nalaman kong na-ospital. Pero sa isang araw, nagpaalam sa akin si Brendo dahil may kailangan daw siyang daluhan na komperensya sa Maynila at kasama si Jenny. At ganito po ang mga pangyayari. Gone somewhere
Ilang araw kayo dun? 3 days conference. Kaya pang 3 araw na damit ang kukunin ko. O sige. Sino ang kasama mo? Si Jenny. Si Jenny na sekretary mo. Oo. Kaya hindi mo na kailangang mag-alala. Mayroon si Jenny na kasama ko. Wala naman akong sinasabi Mabuti naman at may kasama ka na titingin sa'yo doon. Dahil baka kung anong mangyari ulit sa'yo. Hindi naman siguro. Matagal naman na hindi ko na nararamdaman. Hindi mo lang alam. At may medisina naman ako kung sakali. Sabi ng doktor mo, dapat huwag kang masyadong magpapagod. Oo, pero kailangan kong puntahan ang conference. Sige na nga. Magpahinga ka kagad kung nasa hotel ka na. Oo. Ano pa bang ibang gagawin ko? Malay ko sa'yo. Baka iba ang nasa isipan mo. Lalo na at kasama ko si Jenny, ha? Wala akong sinabing ganyan. Ikaw ang nagsabi niyan. Huwag kang mag-alala, Rosalinda. Mabuti ang asawa mo. Malay ko. Alam ko ang kalokohan mo, Brendo. Tama na sana ang isang pagkakamaling nagawa mo. Oo na. Sinabi ko naman sa'yo noon na natukso lang ako. At isa pa, walang nangyari sa amin dahil siya mismo ang lumayo. Nasa sa'yo yan. Teka lang. Bakit ngayon ko lang napansin na... Na ano? Bakit? Nasaan ang wedding ring natin sa daliri mo? Nandito. Nilipat ko dahil naalis sa kaliwang kamay ko. Akala ko inalis mo at binigay sa iba. Ano? Sus, hindi ko magagawa yan. Ikaw naman. Pinapangako ko, hindi mauulit ang muntikan kong pagkakamali noon. Sinabi ko na sa'yo, nasa'yo yan. At kung uulitin mo pa, bahala ka na sa buhay mo. Bakit parang wala si Brendo, Rolinda? May konferensya sa Maynila, Mama. Ganun ba? Oo, 3 araw siya doon. Sino ang kasama niyang nagtungo doon? Siyempre, yung sekretary niya. Ano? Sila ang magkasama? Opo, palagi naman yun, Mama. Basta may meeting at conference, si Jenny ang palagi niyang kasama. Bakit, Mama? Ikaw na ang nagsabi sa akin noon na muntikan nang magkamali si Brenda. Tignan mo, mangyayari ulit yan. Ma, hindi naman siguro. Nangako naman siya. Nangako sa akin si Brendo. Maraming pangako ang nawawasak, lalo na kung natukso ang isang tao, Rolinda. Ang masasabi ko lang, huwag kang masyadong magtiwala sa asawa mo. Hindi ko alam, Tia Sofia. Parang lason sa isipan ko ang sinabi ni Mama at lagi kong iniisip tuwing ako'y nag-iisa. Ganon pa man, nagtiwala ako sa pangako ng asawa ko. Nagpatuloy ang normal na pagsasama namin bilang mag-asawa. Pero may pagkakataon na hindi maiwasan. Bumabalik sa alaala ko ang nakaraan. At ganito ang mga pangyayari. In love with you till the end. Mama, alam niyo bang nalaman ko? Ano na naman yan? Nag-aaral pa pala si Jenny. Ano? Sigurado ako, Mama. Si Papa ang tumutulong sa kanya.
Jaime. Mama, kung wala silang relasyon, kahit ang bait ni Papa sa kanya at tinutulungan pa niya ito. Hayaan mo. Kausapin ko ang papa mo. Sige, Mama. Nagulat kasi ako nang nakita ko siya sa universidad. Ay, ayaw kong magkamali. Pero alam niyo, Mama, hindi ako naniniwala na aamin sa inyo si Papa. Brendo? Maghanda na ba ako ng pagkain? Oo, gusto ko nang kumain. Tika. Linuto ko pala yung paborito mong putahe. Ganun ba? At si Jaime na anak mo, wala pa ba? Para kasama nating kumain. Ay, wala pa. May klase pa siguro yun. Nabili ko naman ang kahilingan niya na kotse. Sana, wala na siyang hilingin pa. Ikaw naman kasi, ini-spoil mo ang anak natin. Mahal ko ang anak natin. At ayaw kong magalit siya sa akin. Sige. Ihanda ko na ang pagkain at mauna na tayong kumain. Jaime, iho, maaga kaya tang gumising. Parang ngayon ka lang maagang gumising May pupuntahan kami ng barkada ko, Ma. Ganon. Hindi mo ba napansin kung gising na ang papa mo? Hindi ko kasi ginising para maghanda ako ng pagkain. Hindi pa. Tingnan mo nga at ihanda ko na ang pagkain. At sabay-sabay na tayong kakain. Sige, Ma. Ihanda ko na ang mesa. At sabay-sabay kaming kakain. Ay, nasarapan niya ta si Brendo sa pagkain kagabi. Maganda ang tulog niya magdamag. Buti na lang. Dahil si Jaime, ngayon lang siya maagang gumising. Punta ka dito! Mama! Bakit? Ano nangyari? Mama! Ano? Patay na si Papa! Ano? Patay na si Papa, Mama! Hindi! Papa! Brendo! Isang iglap ang mga pangyayari sa buhay naming mag-asawa, Tia Sofia. Namatay ang asawa ko na hindi ko natuklasan kung ano ang katotohanan sa hinala ko at hinala ng anak ko na may relasyon sila ni Jenny. Kahit ganon, pilit kong winawaksi sa aking isipan ang mga pangyayaring yun. At naiwan na lang naalaala ang lahat sa pamamagitan ng wedding ring na iniwan sa akin ni Brendo. Hanggang dyan na lang, Tia Sofia, at ako'y nagpapasalamat sa pagsasadula ninyo sa aking kasaysayan. Ang nagpapasalamat, Rolinda. At dyan nagtatapos ang sulat ni Rolinda dito sa ating dulang pinamagatang Recuerdos de la Vida. At bago ang lahat, inaanyayahan namin kayong makilahok dito sa ating programa. Isulat lamang at ipadala sa amin ang mga pangyayari na nag-iwan sa inyo ng alaala o recuerdo at ating isaayos at isadula dito sa ating programang Recuerdos de la Vida.
na inihahandog sa inyo ng #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo. I have loved you. Nakahibalo-bala ka mo kung ano ang origin sang halambalanon sa Ingles nga pulong nga don't wash your dirty linen in public? Well, ang ini nga English expression o kon metaphor naga-describe sang isa ka tawo nga nagabalandra sa publiko sang kuntani private matters sang iya kabuhi. Ini pinaagi sa pag-istorya sa iban nga tawo tubtub nga magamarites man. Ang ini nga tawo sa iban tubtub nga maglapta o kung mag-viral